Dahil nagsiling si Jesus sa ila, ako nga anak sang tao, kinahanglan gid nga mag-anto sa pagahimuon sa akon sa mga manugdumala sa mga Hudiyo, sa manugdumala sa mga pari, kag sang mga manunudlo sang kasuguan. Sikwayon nila ako kag patyon, pero sa katlo nga adlaw mabanhaw ako. Ginpaatag gid niya ini sa ila. Pagkabati sadto ni Pedro, gindala niya si Jesus sa uluunhan, kag ginsaway nga hindi maghambal sina. Pero nagliso si Jesus, nagtulok sa iya mga sumulunod, kag ginsabdong si Pedro, "Palayo ka sa akon, Satanas, kayang imo hunahuna hindi iya sang Dios kundi iya sang tao." Dahil gitawag niya ang mga tao kaupod sa mga sumulunod niya nga magpalapit. Kung may tao nga gusto magsunod sa akon, hindi niya dapat pagpasulabihon ang iya kaugalingon. Kag dapat handa siya sa pagkatubang sa kamatayon si iya sa pagsunod sa akon. Kaya ang bisan sino nga luyag magluwas sa iya kabuhi, madula niya ini. Pero ang bisan sino nga maghalad sa iyang kabuhi tungod sa akon kag sa maayong balita, makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ano gid bala ang makuha sang tao kung maangkon niya ang tanan nga butang diri sa kalibutan, pero mawala ang iyang kabuhi? Wala gid. Kay wala gid sang butang nga sarang niya mahatag agud mapabalik niya ang iya kabuhi.